September 21 yung division rally natin niya pagaywaton. Magasugod ini no sa may DBP Lagon. So alas 12 isang to 12:30 ang assemble. So magamarcha kita mga 1:30. So pakadto diri kita sa may Bacolod Plaza Replica. So i-ensure namon nga may ara initial permit kiti ang BCPO is declaring no permit no rally. Estimated forces sa amon niya listing is batch pila to batch aton mga 6,000 mga 6,000 na ang amon niya pero until now sige kami educate from the grassroots para mas papadamo pa naton kag sa buwas nga adlaw marikorida kita para ipabalo sa public nga kung sinong init na sinong exposure sa corruption sinong akid na sa sining grabe nga pangawat. So, dapat magaupod, magasuksok lang kita sa white t-shirt. Kung wala sang white t-shirt, mahimo kita white ribbon para ipakita naton nga dapat tinuon naton ining sistema. May sistema na nimo. Tinuon sa malapad nga pumuluyo ang sistema nga nagaluntad sa pungsod Pilipinas nga wala na sang huya ang pagpangawat, kaarap-harapan na ang pagpangulimbat. Pag ang mga kawatan kapapreskon pa para i-deny ang ilang kinawatan. Bring him back sa no? Itanan natin. May mga speakers yan. Kinahanglan ini-address man na siya. Ini corruption ini. Kamalutit ka nga halip pa ni sa previous administrations. Ini sila yan, ini sila kiskapo. Sa scrutiny yan sa pumulo. Ning balik-balik niya, i-address na ihambal na niya sa publiko ba. May mga speakers matandog sila. Ang numbers sa mga 6,000 na, organized pala na. Ginapangalan namon niya sa mga spontaneous na mga pumuluyo. Ngayon na niya sa makulot. Makadto kita niya sa naikuan, upod kita niya sa akuan, na magmarcha, alay dito sa DPP sa Melagua. Makadto na kita to, nahimon natin sa una mo. Mga malapit ng mga lugar, makadto dira, pagkatapos, marali kita diri sa naikuan. Replika. Bring him back. Gusto naman ipahayag subo sa presko na hindi na sa amon grupo. So, doon kabati kami nga marali man sila, no? Pero subong yung papalo naman sa inyo, hindi na sa aming grupo. May mga, paano mapunggan, may security ang inyong grupo. May mobilization. Mobilization. Kaya hindi pa muna ang aming panawagan.